ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox, kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpaligayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kag sa aton Christmas countdown, mga kabombo, kulang-kulang na lang 2 ka adlaw kag Christmas na. To be exact, 1 day, 12 hours and 7 minutes to go before Christmas. Philippine Standard Time, 7 minutos ang nabilin ka maganangat kita sa tagnang alas 12. Welcome sa palatuntunan bumbuanay sa Udto. Petsa 23 sa bulan sa Disyembre 2022. Biyernes karon nga adlaw. Biyernes edisyon sa ato na pagpangalagad. Kita ang magadulong naman sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ni si Bombo Daniel Leccioni. Stop do kita sa tagna nga launa imidya sa hapon kag sa ato na pagpangalagad. Subong udto pag-updang kita sa ato ng mga Bombo reporters. Subong man sa ato ng mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Ina-welcome na nato ng ato ng mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa ato ng mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan. Pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, magkita ang mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita. Una kita sa aton nagapanguna nga mga balita lokal. Sa aton mga kabiyanan top stories of the day. Ang sa aton nga balita lokal, ang may pila ka mga okon na manginkaupod naton karon ang presidente sa nga UNIFED. Ini may kantanan banwa sa sining makuha kita sang update no sa supply sang kalamay kay sa report nga ato nabaton nga mayara na sang supisyente
nga supply sa nga kalamay diri sa pungsod Pilipinas. Supisyente na to nga supply, pero banwa ang presyo supisyente man katama kay perti ka mahal. Ibalo naton karon abi sa kay Mr. Manuel Lamatang, presidente sa UNIFED, ang sabayan sang supply sang kalamay sa kabugusan sa pungsod na Pilipinas. Department of Education Negros Occidental may ginapagwa ng calendar of events para sa tuig 2023. Mga job order casual sa inyong syudad ginpasiguro nga masweldohan antes ang Enero 6. Ginpalampuas ginila ang kung masweldohan giman mga JOs nga wala masweldohan. Ginpalapaw ginila ang kwan ba ang duha ka activity nga importante nga aktibidad sa isa ka calendar year, ang Christmas kag New Year. Sige lang, manang ginasiling nga better late than never. Sa balita national, Presidente Marcos gindeklarar ang December 20 o kun ang January or December 26 nga dugang pagid nga non-working holiday. No, sa mga empleyado sa gobyerno, malawig-lawig ang bakasyon. Buwas, wala na kamo sa trabaho. Pagka Domingo, wala pagid sa trabaho. Pagka Lunes, wala pagid. Balik trabaho, Martes, Miyerkules kag Huwebes. Pagka Biyernes, wala naman sa trabaho. Pagka Sabado, wala gyapon trabaho. Domingo, wala trabaho. Pagka Lunes, wala naman. Doon ka na ambil lang sang live nato, no? Kay do kadamo sang pahuway, damo sang wala sang trabaho nga mga inadlaw. Wala sang trabaho pero may sweldo ha. Ang iba niya, literal nga wala sang trabaho. Kay wa gid sang trabaho kay gulaman sa may ginabaton nga sweldo. Antes sa tanan banwa, ari ang pinaka-importante sa tanan ang aton winner. Ika-duha nga winner sa Want to Panalo Part 21 promo. Standby. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na ang aton ikaduha nga winner para sa aton nga Want to Panalo Part 21 promo, taga Purok Sunset, Barangay Ilopez, Silay City. Ang yes ni proof of purchase, Nescafe. Congratulations sa kay Rolin Ilano sang Purok Sunset, Barangay Ilopez, Silay City. Ikaw ang aton ikaduhang nga winner, gilawag naton alas 11:58 sa aga. Dos minutos na nabilin kag magadangat kita sa tag ng alas 12 diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan na bumbuhanay sa Udto. Sa aton nga mga taga palasakop sa panatuntunan Want to Panalo Part 21 promo, sa mga wala pa malawagan ang ilang ngalan, hindi ka mo magpangasubo kay may pilapag ka mga weekly draw ang patigayunon. Kag may ara pa kita sa grand draw, wa inyo man basi kamo yang wala gid kaginaog sa weekly draw, basi kamo man ang magkadaog sa grand draw. Nga may nagahulat nga dalagko nga mga pa-premium. Of course, ang pinakasikreto lamang para nga mag-angkon sang kadalagan o kung makadaog sa sininga promo, ang paghimo sa madamo nga entries. Kay the more entries you send, the more chances of winning. The more nga kapisan, the more nga may grasya. Amo na sikreto, pag may tiyaga, may nilaga. Sa aton nga mga kauturan nga wala pa kaginaog kag kay way man mag-intra, amat-amat na kamutipon sa mga proof of purchase, yung pang lawag naton, kag himo ka mo sa mga entries. I-drop nyo sa drop boxes diri sa istasyon sa Bumbu Radio, o kung gani sa pila ka mga lugar nga sa din gina-announce na namon, sa plugging, mabatian nyo kung sa din nga mga lugar, mayara sa mga drop boxes, nga sarang ninyo kantuan para sa pag-drop sa inyo sini nga mga entries. Sa liwat, ang kadalagan ara sa tawo nga mapisan
Kapag may tiyaga, may nilaga. Sa aton nga pagbalik banwa, maging kaupo na nato ng Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Disyembre 23, taong 2022 at 2 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong Department of Transportation, hinimok po ang ilang transport network vehicles na magdagdag ng land-based transportation ilang araw bago ang araw ng Kapaskuhan. Department of Information and Communications Technology, binalaan ang mga SIM card users sa email phishing. Itong panukalang batas na magtatatag po ng Calamity Food Bank sa buong bansa, aprobado na ng House Panel. At ang paggamit ng vape sa mga indoor public places, papatawan ng multa na 5,000 pesos hanggang 20,000 pesos. Ilang bus terminal sa Kamaynilaan na may biyaheng patungong norte, patuloy itong dinadagsa ng mga tao 2 araw po bago ang Pasko. Pangulong Marcos itinalaga si ex-Supreme Justice Dante Tinga bilang Development Bank of the Philippines Acting Chairman. Samantala po 6 pang individual na isinasangkot sa pagkawala ng mga sabungero, sinampahan na rin ang kasong kidnapping at serious illegal detention. At itong Marawi hero na si Major General Stephen Pareño, nakitaan na ng leadership skills mula pa noong bata pa bago italaga bilang bagong Air Force Commanding General. Sa ating po international news, ang US Airline nag-cancel na po ng mahigit 3,800 flights dahil pa rin sa winter storm. At sa ating sports news naman, International Olympic Committee isinawalat na posibleng tanggalin ang boxing sa 2024 Paris Olympics. Samantala, ang defending champion na Golden State Warriors inilampaso ng New York Knicks sa katatapos pa lamang na laban. Sa ating entertainment news, sabangan mamaya si US President Joe Biden mayroon pong Christmas wish sa Amerika. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Binigyang pansin po ng Department of Transportation ang ride-hailing firma at itong transportation network vehicles upang dagdagan itong supply ng land-based transportation para sa mga darating na international na pasahero po, kasunod ng mga reklamo na sa kasalukuyan ng mga option dito pa rin sa paliparan. Nagsisimula na kasing bumuhos ang mga tao mula sa iba't ibang mga lugar na galing din sa ibang bansa upang umuwi ng kanilang mga probinsya upang magdiwang ng Kapaskuhan. Dagdag dito, marami na itong mga mananakay na sa mga pampasaherong sasakyan, partikular na sa mga bus at taxi, lalong-lalo na dito sa Metro Manila. Kaya naman hinimok po ng Department of Transportation ng ilang mga transport network vehicles o yung tinatawag na TNVS na palawigin pa at dagdagan ang mga bumabiyaheng pampasaherong sasakyan dahil paniguradong bubuhos na itong pasaherong bibiyahe.
Una rito, mahigpit pa rin nagpaalala ang itong departamento po para sa publiko na asahan na daw ang pagiging crowded sa lahat ng mga sasakyan, ngunit hanggang maaari ay panatilihin pa rin umano ang health protocols kaugnay dito sa COVID-19 virus. Samantala, binabalaan ang lahat ng mga mobile subscriber laban sa mga email sa phishing na nauugnay sa pagpaparehistro ng mga SIM cards na magsisimula sa susunod na linggo. Sa isang advisory, sinabi ng Department of Information and Communications Technology na ang mga email ay nagtuturo sa mga hindi pinaghihinalaang mga biktima na lumok sa isang proseso ng pre-registration upang ang kanilang mga e-wallet at mobile payment application ay muling ma-activate. Dagdag dito, ang mga subscriber ay pinapayuhan na huwag magbigay ng personal na impormasyon sa mga nagpadala o mag-click sa mga link na maaaring kasama sa mga email phishing. Ang mga naturang email ay isang anyo ng phishing na isang mapanling lang ng mga aktibidad kung saan dinadaya ang mga user sa pagbibigay ng sensitibong impormasyon. Una na nga rito, magsisimula na ang pagpaparehistro ng mga SIM cards sa darating na December 27, 2022. Ang panukalang batas itong magtatatag ng tinatawag na Calamity Food Bank dito sa buong bansa, aprobado na ng House Panel. Ano kaya itong tinatawag na Calamity Food Bank? May report si Bombo Annalise Soberano. Yes, Bombo Gerald, inaprubahan na nga ng House Committee on Disasters and Resilience ang panukalang batas na magtatag ng emergency stockpile ng mga pagkain at gamot na agad ipapamahagi sa panahon ng kalamidad. Lusot na rin sa komite ang House Bill 5245 ng maglalayong magtatag ng Calamity Food Bank sa bawat probinsya o syudad sa buong bansa bilang parte sa disaster preparations. Nakasaad sa ilalim ng House Bill 3121 at 3782, ang mga emergency-related goods ay dapat mayroong shelf life na nasa 2 taon. Ang mga nasabing mga goods ay ilalagay sa Central Repository na tinukoy ng National Disaster Risk Reduction and Management Council batay sa konsultasyon sa Department of National Defense, Department of Health, Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development at iba pang mga government agencies. Ayon kay Committee on Disaster Resilience Chairman at Dinagat Island Representative Alan Ecleo, na ang Pilipinas ay regular na tinatamaan ng kalamidad gaya ng bagyo at lindol, na batay sa isang pag-aaral, ang bansa ay isa sa most disaster-prone country sa buong mundo. Kabilang sa Calamity Food Bank ay ang mga reserve food, tubig at iba pang mga essential goods gaya ng mga portable power sources, first aid kits, portable light sources, mga damit, tents at communication services. Sa nasabing panukala, ang interagency effort ay pangungunahan ng National Disaster Risk Reduction Management Council at ng Department of Social Welfare Development. Huhuguti naman ang pondo mula sa General Appropriation Act na siyang gagamitin para sa nasabing panukalang batas, habang ang substitute bill para sa nasabing panukala ay ipapadala sa House Committee on Appropriations para sa gawing konsiderasyon. Pakinggan natin ang pahayag ni Dinagat Island Representative Alan Ecleo. Crucial hours and days following the disaster. And the most common issue with respect to quick response and rendering of rescue services is the lack of immediate supply of food, water, and essential goods such as tents, portable power source, communication devices, and clothing. This representation proposes the establishment of a Calamity Food Bank. It is a reserve of food, water, and other essential goods prepositioned preferably in all provinces, ready to be used in time of calamity-induced emergencies. It embodies the principle of stockpiling, as proposed by my colleagues, institutionalized and made mandatory. The goods are prepositioned shall be sheltered or stored in a disaster-resilient storage facility designed to survive Category 5 typhoons, earthquakes, and high-magnitude flooding, fire, and calamities. Ang pahayag ni Dinagat Island Representative Alan Ecleo.
Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo na Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, tila nagpapahina umano ang Christmas season sa pagnanais naman ng mga botante na pumila at magparehistro bago ang magaganap na halalan sa taong 2023. Ayon kay Commission on Elections spokesperson John Rex Laujanco, wala pang 151,000 itong mga voters na nag-sign up para sa voter registration sa iba't ibang tanggapan ng Commission on Elections sa buong bansa mula noong Disyembre 12. Anya, nasa 611 pa lamang ang aplikante na nagpalista para sa proyektong Register Anywhere sa walong mall sa lugar kung saan maaring magparehistro. Dagdag pa niya, matumal umano ang unang araw ng voter registration dahil ang primary attention ng mga tao ay nasa pagtitipon at pahinga ngayong holiday season. Inimok niya ang mga botante na may mag-avail po ng holidays at magparehistro sa halip na sumali sa mga magpaparehistro po sa buwan ng Enero. Inaasahan ng Commission on Elections na hindi bababa sa 1 milyon hanggang 1.5 milyon ang bagong botante ito magpaparehistro hanggang Enero at 31 sa susunod na taon. Una rito, ang pagpaparehistro ng botante ay isasagawa araw-araw mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, maliban na lamang sa linggo sa Office of the Election Officer ng lungsod, munisipyo o distrito kung saan nakatira ang mga magpaparehistro. Sa iba pang mga balita, papatawan ng mabigat na parusa ang mga mahuhuling maninigarilyo ng vapes sa indoor public places, kabilang na sa government offices, mga paaralan, paliparan at mga simbahan. Sa inisyu ng Department Administrative Order ng Department of Trade and Industry o DTI, nagsasaad ng Implementing Rules and Regulations o IRR ng Republic Act No. 11900 o ang Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act. Nakapaloob din dito na ang minimum allowable age na pinapahintulutang makabili, magbenta o gumamit ng vapes ay 18 years old. Ayon sa datos mula sa Department of Education na nasa 1.1 million ang mga mag-aaral ang nasa edad 18 years old hanggang 20 years old para sa school year 2020 to 2021 at ito anya ang bilang ng mga mag-aaral na maaaring payagan na makabili ng mapanganib na produkto sa ilalim ng vape law na nauna na rin ibinabala ng ahensya sa mapanganib na kalusugan. Ang mga first-time offenders ay mumultahan ng 5,000 pesos habang ang mga mahuhuling nag-vape naman sa indoor public places sa ikalawang pagkakataon ay mumultahan ng 10,000 hanggang 20,000 pesos para sa third offense. Para naman sa mga lalabag na vape business entities o establishments ay kakansalihin ang kanilang mga business permits. Ang mga establishments at retailers naman na magbebenta sa mga minors ay mumultahan ng 10,000 pesos o pagkakakulong ng 30 araw o mas mababa depende sa diskresyon ng korte sa first offense. Samantala, ang mga brick at mortar stores at online traders ay minamandato na magrehistro sa gobyerno para magbenta ng vape products. Ang mga lalabag naman sa naturang requirements ay mumultahan ng 100,000 pesos sa first offense at 200,000 pesos naman sa second offense. Sa third offense naman ay may penalty na 400,000 pesos at revocation ng kanilang mga business permits. Sa mga manufacturers, importers, distributors o retailers na mapapatunayang lalabag sa requirements sa product packaging ay mumultahan ng 2 million hanggang 5 million pesos at pagkakakulong ng 2 hanggang 6 na taon. Samantala po, todo itong panawagan, paghikayat ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. dito sa publiko na makiisa po sa pagtatanim ng puno para mailigtas ang mga kagubatan po dito sa bansa. Iginit ng senador na kung maibabalik sa dati ang malagong kagubatan at mas makakapagtanim rin sa mga lungsod ay mababawasan na itong panganib na dulot pa rin ng bagyo, baha at iba pa. Ayon sa senador, dapat pangunahan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang pagpapatupad ng greening program ng pamahalaan na hindi lang tututok sa pagtatanim bagkus ay magtitiyak rin na mabubuhay ang mga itinanima at maging ang mga puno.
Kaugnay nito, inihain ni Revilla itong Senate Bill 1538 na naglalayong imandatong lahat ng graduating elementary, high school at college students sa mga pampubliko at pribadong paaralan na magtanim ng 10 puno bawat isa bilang prerequisite sa graduation. Nakapaloob din sa naturang panukala na ang itatanim na puno ay dapat sa forest lands, mangrove forest, itong protected areas, ancestral domains, civil at military reservations, urban area na nasa ilalim ng greening plan ng local government units, inactive at abandoned mine sites at iba pang angkop na lugar. Sa karagdagan pang mga balita, ilang mga bus terminal sa Kamaynilaan na biyaheng panorte patuloy na dinadagsa ng mga tao 2 araw bago ang Kapaskuhan. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan kay Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Eliza, hindi nagpapatinag ang mga tao sa ilang mga terminal ng bus sa Maynila na biyaheng panorte, makauwi lang sa kani-kanilang mga probinsya upang makapagdiwang ng Pasko kasama ang kani-kanilang mga pamilya. Sa pag-monitor ng Bombo Radio Team sa mga bus terminal sa talaga namang dinudumog tuwing holiday season, ang ilan sa mga pasahero rito ay kanina pang madaling araw at nagtiyagang pumila upang di maabutan ng cut-off. Ayon kay Christopher Tacabiloria, dispatcher sa isang mga bus terminal sa Maynila, fully book na raw sila sa lahat ng biyahe. Simula pa ng 20 ng Disyembre, talagang dinagsa na sila ng mga pasahero kung saan gumagawa na rin sila ng paraan para ma-accommodate ang lahat ng mga uuwi ng probinsya upang makapiling ang kanilang mga pamilya. Samantala sa payag naman ni Ronaldo Roque, dispatcher pabiyahing Dagupan Manawag, inaasahan nila na dadagsa mamayang hapon ng mga tao patungong Dagupan. Noong nakarang buwan daw kasi kakaunti lang ang pasahero nila kumpara ngayong Disyembre na magpapasko na kung saan dinudumog na sila. Pakinggan pa natin ang magkasunurang tinig ni Christopher at Ronaldo sa panayam ng Bombo Radio. Simula pa nung 20 na dagsan, hindi ko na mabilang pero libo na yung bumiyahe na. Kasi fully book na po tayo pero ginagawan namin ng paraan para makabiyahe po lahat ng mga suki namin sa GB Florida at madalas sa probinsya. Pero hanggang 30 siguro. 30. January, magsibali ka na pa uwi, hanggang 3. Going Cagayan talaga. And then Ilocos, Isabela. Yung mga siguro, mga estimation ko ngayon sa kino-compare ko lang, binibase ko sa mga biyaheng bus namin. Namin ngayon na baka magdadagsa ngayon pasahero namin. Kasi nung nakaraan kasing last November, medyo konti pasahero nun, talagang asin wala talaga. Na hindi ka mukha nung dating naasahan namin. Ito, sa palagay ko ngayon, maasahan namin. Dadagsa siguro pasahero namin yun ito. Yan ang magkasunurang tinig ni Christopher at Ronaldo. Pagsapit ng Enero 2023, Bombo Gerald, magsisiuwi na rin daw ang mga biyahero na galing iba't ibang probinsya, kung kaya naman busy ngayon ang lahat ng mga bus terminal hanggang sa susunod na taon. Bombo Gerald? Bombo, JC, wala namang bang nagiging problema, hindi naman nagkakagulo itong mga pasahero ngayon na bumubuos sa mga bus terminal sa Bombo, JC? Sa katunayan, Bombo Gerald, sa lahat ng bus terminal dito sa Kamaynilaan ay organized ang lahat mula sa mga dispatcher, gayon din sa mga pasahero. Inaayos nila ang lahat para lahat makauwi ng probinsya, Bombo Gerald. Okay, Bombo JC. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Pinili po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Dante Osorio Tinga bilang acting chairman ng Development Bank of the Philippines. Ang nasabing pagtalaga ay kinumpirma ni Office of the Press Secretary, itong Undersecretary Cheloy Garafil. Nanumpa si Tinga sa kanyang tungkulin sa harap ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa Malacanang. Dagdag dito, si Tinga ay nagsilbing Associate Justice ng Korte Suprema mula taong 2003 hanggang 2009 sa ilalim po ng administrasyon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Una rito, naglingkod din siya bilang Dean ng University of the East College of Law mula 1989 hanggang 1993, gayon din mula 2017 hanggang 2018.
Itong investigasyon sa kaso ng online exploitation sa bansa dapat daw paigtingin at ma-report si Bombo Marlene Padiernos. Ipinahayag ni United Nations Special Rapporteur Mama Fatima Singhate na dapat ay paigtingin pa ng gobyerno ang investigasyon ng pagdating sa online exploitation sa bansa. Dito yan sa Pilipinas pagdating doon sa mga batang na involved dito. Sa eksklusibang panayam ng Bombo Radio Philippines kay Commission on Human Rights Commissioner Beda Epres ay ibinahagi niya na kabilang anya sa initial perception ni Singhate ang mas maigting na investigasyon sa mga kasong may kaugnayan sa mga bata. Aniya, ipinahig ito ng Special Rapporteur nang magsagawa sila ng exit conference at debriefing noong Disyembre 4 bago siya umalis sa bansa. May nakita raw kasing kaunting gap si Singhate pagdating sa pag-aksyon ng pamahalaan hinggil sa nasabing usapin. Ito ngay matapos na mag-ikot sa Pilipinas ang kasama ng Department of Foreign Affairs at Presidential Human Rights Commission si Singhate para tignan naman ang sitwasyon ng mga kabataan sa bansa. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Commission on Human Rights Commissioner Beda Epres sa panayam ng Bombo Radio. Noong December 4 po, bago po umalis itong Special Rapporteur from the United Nations, nagkaroon po ng parang exit conference or debriefing at nagkaroon po ako ng pagkakataon na maimbitahan doon. At binanggit po niya yung kanyang initial perception doon sa mga kanyang nakita. Meron po siyang nakitang mga konting gaps na sinasabi niya ay dapat mapunuan sana ng Philippine government, like mas intensify yung investigation pagdating sa kaso dito na involve ang mga bata. Magkaroon daw po sana ng special courts. Pero yun nga po, initial perception lang po niya. And kami po sa Commission on Human Rights ay mag-aantay na ilabas niya yung kanyang final report on the actual human rights situation, particularly yung exploitation po ng children. At para at least po doon rin po kami although may data po kami, meron kaming Child Rights Center dito sa Commission on Human Rights na nagmo-monitor ng mga yan. Pero syempre mas maganda po kung meron rin kaming makukuha from the United Nations para mas lalo po namin mapalakas yung aming kung saan po papunta yung aming mga investigation, monitoring dito sa issue po na ito. Samantala, Bombo Gerald, Bombo Alaysa, bukod dito ay nakipagpulong din si Singhate sa lahat ng sangay ng gobyerno, kabilang na nga itong Department of Justice na may kinalaman, pangunahing may kinalaman sa pagprotekta ng karapatan ng mga kabataan, kasabay na rin ng kanyang paghingi ng mga datos sa mga kaso ng sexual exploitation sa bansa. Tulad ng ating narinig mula kay Commissioner Epres, sa ngayon hinihintay na lamang ng Commission on Human Rights ang mismong final report ni UN Special Rapporteur Singhate, partikular na doon sa actual situation ng exploitation of children sa Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Paghaharap sa kasong kidnapping at serious illegal detention po ang 6 na iba pang individual na isinasangkot sa pagkawala ng ilang sabungero sa resolusyon na inilabas ng isa pang Department of Justice Panel of Prosecutors. Sinabi na nakitaan po ng sapat na batayan para kasuhan sa korte ang mga sospek. Kinilala ang mga kakasuhan na sina Julie Patidongan, itong si Glir Codilla, Mark Carlos Zabala, Virgilio Bayog, Janry Consolacion at
Roberto Martiliano Jr. Ang kaso ay kaugnay sa pagdukot sa mga biktima na sina John Claude Inonog, itong si James Bakay, Marlon Bakay, itong si Rondel Cristorum, Mark Joseph Velasco at Ruel Gomez. Persahan na isinakay ang mga biktima ng mga respondent sa gray na van noong Enero 13 ngayong taon. Ito po ay dakong alas 7:30 ng gabi habang papunta sa Manila Arena mula sa Tanay Rizal sa Stag Derby. Itinanggi ng respondents sa mga akusasyon at iginiit na walang personal knowledge ang mga testigo sa krimen. Hindi namang binigyan ng bigat ng piskalya ang depensa ng mga suspect dahil sa positibong kinilala po ang mga ito ng mga testigo at credible na testimonya ng mga testigo. Ihain ng Department of Justice ang kaso laban sa 6 na suspect sa Manila Regional Trial Court. Una nang inirekomend ng kasuhan ng Department of Justice ng robbery at kidnapping ang 3 pulis kaugnay naman sa pagdukot sa master agent ng Isabong sa San Pablo City sa Laguna. Samantala, itong Marawi hero na si Major General Stephen Pareño nakitaan na ng leadership skills mula pa noong bata pa bago itinalaga bilang bagong Air Force Commanding General. Alamin natin ng buong detalye ng report na yan sa Bombo Radyo Iloilo. Bata pa lang, nakitaan na umano ng leadership skills ang Marawi hero at newly appointed Philippine Air Force Commander na si Major General Stephen Pareño. Si Pareño ay tubong Pasig City na component city ng Iloilo Province. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay dating Department of Interior and Local Government Undersecretary for Public Safety Peter Irving Corvera, sinabi nito na mula kinder hanggang high school magkaklase sila ni Pareño sa Central Philippine University. Ayon kay Corvera, isang aktibong student leader at achiever si Pareño. Anya, salutatorian si Pareño noong high school sila at kumuha pa ng kursong engineering bago pumasok sa Philippine Military Academy. Napag-alaman na si Pareño ay nagtapos bilang class salutatorian ng Philippine Military Academy Class of 1991. Kumpiyansa naman si Corvera na ipagpapatuloy ni Pareño ang pagtugon sa mga pangangailangan ng publiko lalo na sa Philippine Air Force sa ilalim ng kanyang liderato. So si Stephen, after graduating from high school sa CPU, nag-engineering pa niya. Nagkuha siya sa engineering degree. Of course, he was already the vice commander. So naturally, and then everybody knew that the commander would have to relinquish his post upon his birthday, no, si Canlas. He was one of the nominees. No? 3 na siya ka-nominees na ginapasa, no, sing board. Also nga honor because he's a commander of a major branch. Ang presidente mismo, no, si President BBM mismo, kumbaga preside over the change of command. Si dating Interior Undersecretary Peter Irving Corvera. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Itong defending champ na Golden State Warriors nilampaso ng New York Knicks sa katatapos labang na laban. At may buong detalye si Bombo Victor Liantino. Nilampaso ng New York Knicks ang National Basketball Association defending champion na Golden State Warriors sa score na 132-94. Ang naturang laro ay ginanap sa Madison Square Garden na dinaluhan ng aabot sa 20,000 na NBA fans. Pinangunahan naman ang 23-year-old shooting guard player na si Emmanuel Quickley ang Knicks matapos itong umiscore ng 22 points. Nagpaulan kaagad ng 33 points ang Knicks sa unang quarter ng game at nagtuloy-tuloy ang kanilang swerte hanggang matapos ang laro. Sa panig naman ng Warriors ay nasayang ang bag na puntos ni Jordan Poole na umabot sana ng 26 points upang ipanalo ang kanilang team. No-show pa rin ang star player ng Warriors na si Stephen Curry, makaraang magka-injury ito sa laban kontra Indiana Pacers. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ano kaya itong mensahe naman ni US President Joe Biden doon sa Amerika? May report si Bombo Chill Emprido.
Mga kabombo at ka-Star Nation, nag-iwan ng mensahe at talumpati si Pangulong Joe Biden sa Amerika sa White House ngayong Kapaskuhan. Ang kanyang Christmas wish, love, peace, and hope ngayong holiday season. Damang-dama na rin kasi sa White House ang diwa ng Pasko na nagpapalamutian ng mga garland at mga puting pailaw. Matatandaan na 50 taon na ang nakalilipas nawalan si Biden ng unang asawa at sanggol na anak sa babae sa isang car accident ilang sandali bago ang Pasko. Inaasahan naman ang desisyon ng Pangulo sa unang bahagi ng bagong taon kung tatakbo siyang muli bilang Pangulo sa taong 2024. Narito at pakinggan natin ang naging mensahe ni US President Joe Biden. Is at the heart of the Christmas Christian faith. But the messages of hope, love, peace, and joy, they're also universal. It speaks to all of us, whether we're Christian, Jewish, Hindu, Muslim, Buddhist, or any other faith, or no faith at all. It speaks to all of us as human beings who are here on this earth, to care for one another, to look out for one another, to love one another. The message of Christmas is always important, but it's especially important through tough times, like the ones we've been through the past few years. The pandemic has taken so much from us. We've lost so much time with one another. We've lost so many people we loved. Over 1 million lives lost in America alone, across the country. The strength, the determination, the resilience that's long defined America. We're surely making progress. Things are getting better. COVID no longer controls our lives. Our kids are back in school. People are back to work. In fact, more people are working than ever before. Americans are building again, innovating again, dreaming again. So my hope this Christmas season is that we take a few moments of quiet reflection, find that stillness in the heart of Christmas. It's at the heart of Christmas. And really look at each other. Ayan nga ang naging mensahe ni US President Joe Biden. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chillian Prido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, doon sa Vietnam, ang bisperas ng Pasko ay kadalasang mas mahalaga kaysa sa mismong araw ng Pasko. Ang Pasko sa kanila ay isang opisyal na pampublikong holiday at maraming tao ang nag-iisip na ito ay holiday lamang para sa mga Kristiyano. Nagdiriwang ang mga tao sa pamamagitan ng paghahagis ng confetti at kadalasan nakasama sa kanilang Christmas dinner ay chicken soup, turkey at pudding. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 2 days to go na lang bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Up live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbuhanay sa 8:34 minutos na nakaligid sa tag ng alas 12. Sa ito nga pagbalik banwa, mangin kaupo na nato ng presidente sa UNIFED, si Mr. Manuel Lamata. Hibalo naton kung ano kadamo ang supply sa kalamay sa Pilipinas kag kumbala sufficiente naman. Okay, kung sufficiente na ang supply sa kalamay, why is it nga daw ginaduso lang sa gyapon ang sugar importation. Balikan nato kay istorya nato nini pagkaligid lamang sa pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, Pabalik na mga kabyanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa 8:42 minutos sa nakaligad sa tag na nga alas 12. This time mga kabyanan, mangin kaupod na naton si Mr. Manuel Lamata, ang presidente sa UNIFED. Ang tanaw naton ang supply sa nga kalamay, no? Sa bilog nga Pilipinas in general daw supisyente man kunong supply amot diri sa Negros. Ang Negros ya daw imposible man nga makulangan kita supply kay kita naga-produce ang madamo nga kalamay sa bilog nga Pilipinas. Pero may ginadusok gyapon ang sugar importation ay nano nga sistema ini. Sa piya kalinya si Mr. Manuel Lamata, sir, mayong udto. Ito, Bombodan. Aha. Kumusta ang sitwasyon karon sang supply sang kalamay, sir, considering ti halos gani nga tanan siguro nga mga katubuhan na panggaling na. Sa ako niya pagkintindi daw ka damo sang supply subong supisyente gin katama ang supply karon sang kalamay, sir? Hindi siguro damo supply. Manuglumos na ta, lapit na ta malumos. Lapit malumos sa supply? Oo, hindi na ta kaginawa sang kadamuon. Kaya daw halos tanan nga mga katubuhan na galing na siguro kag pero ang pamangkot mo ni sir nga daw may ara gyapon duso nga mag-import kita sa sugar. Ang mga tauhan ni presidente, sigurado ko ini tandaan niyo git. Wala ni kalibutan ng presidente. Okay. Kadomdom ka ang isa to ka grupo nga nagligad. Gusto mapasulod 300,000. Ginon tatya to, hindi siya kumporme. Tisa ini nga bagay subong, sa ako niya kalkulo, ay ni siya kalibutan. Ang nagagiyo sini ang yada mga tauhan sa dalom sa DA. Kabalo ka naman kung ano ka gamo subong ng DA. Ginatingwaan niya limpyo. But anyway, ang ilayang gusto tani matabo,
ma-import para magpanaog ang presyo sa retail sa merkado nga protektas. Ang ambal ko sa ilalim ko, hindi niya guro matabo. Ano man lang ng 64,000 na ginawangal nyo. Na sobra 500,000 tons subong ang excess sugar sa Pilipinas. Ang tangan sa nga ginagaling, sobra na tunga sa milyon nga tonelada. Kasi kung hindi ang tunga sa milyon, wala nakapapanaog sa retail nga sin. Anong imuon sa 64 nga idugang? Daw wala logic. Wala niya logic. Ang punto diyan ako, nambal ko sila. Sala ang inyo pag-atake sa problema nga taas kayo ang presyo. Ang may sala diriya ang enforcement. Wala sang enforcement ang aton gobyerno. Wangala sila nga wangal mabutang sang SRP, suggested retail price, pero wala man ang ipon. Buhay man siyang gasapak sila kung mag-utang na sila sa SRP. Hello, sir? Go ahead. Kay siling ko, suggested mo lang, daw inablang nagsuhestyon ka lang, daw ay sang siling abi nga imposisyon nga gina-imponer abi sang gobyerno, nga mo gini ang dapat lang nga presyo. Tama na ginapanawagan ko ang aton mga legislator, mga congressmen, mga senador, nga tipon-tipon kamo kag tagaan ninyo o pagwaan ninyo sang bill nga naghatag power sa aton presidente. Daw police powers bla. Okay. Na magambal ang DA kag ang DTI amo na ang SRP dapat sundon. Ang hindi magsunod file dayon kaso economic sabotage, confiscate ang kung nandun lang iyang ginapamaligya, isira ang iyang stall. Amo na dapat. Hello, sir. Sa imo nga paglantaw ang present nga presyohanay sa merkado kag ang present man abi nga presyohanay sa farm gate hindi proportionate. Hindi gidi. Sobra gid niya kataas sa retail. Bisan kami hindi kami konforme sina. Sobra kataas. Kung nato siguro nga sumahon, sobra pa sa pilo ang ganansiyahon sang retailer kaysa producer. Sobra kita diya gauriyaw sa kampo, painit. Sila yung porting ganansya. Kag ang problema kay kamuya nga mga producer, daw halos hindi kamuya basta-basta makapagusto sang pagpasaka ma sa inyong farm gate price. Hindi gid. Isubong siya ni 55 pesos na lang ang aton nga millgate na naog na. Okay. Pero ang retail na sige gapon siya. Pilo na. Lapit ng pilo. I see. Oo. So sa 55 pesos per kilo, millgate price, hindi na ka muna malugi. Kuha na juta may ganansya na gitman. May ganansya man pero piyan na. So, dapat kung tani kung mag-amo na ang millgate price ang kalamay, ang sa market tani medyo butang tabi mga 60 pesos per kilo. Okay na siya? 80 to 85. 80 to 85? Oo. Okay. So, ano matabo sini karon sir kung sa tinabing kutihon sang DA which is ang DA gani under sa direct supervision sa presidente pero it seems nga daw may ara pagid sang amot makonsider nato ni nga daw mafia sa sirkulo sang agriculture nga daw may ara gid mabaskog nga persa nga nagaduso gyapon sang importation. Ada may ara gid siguro daw may nagagiyo gid dalom may ara gid. Ano matabo sini sir kung sa tion nga may maglusot nga sugar importation considering nga sa subong nagakalumos na kita sa kadamon sa supply sa kalamay plus mag-abot pagid abi ang mapasugtan abi nga makasulod ang 64,000 metric tons ang kalamay. Anong matabo sini? Una daw hindi ko magpati nga ipersaw nila ni si presidente nga mag-go signal nga pasudlo ni no. Kaya once mabala niya ano ang real score sa kakatapos dalom. So, hindi ni guro pagpasugtan na. Ako lang niya no. Pero kung yung kaso sumulod na, kita naman yung mga producers ng kaluluoy. Okay. Kaya ang trader, gamito niya niya as a reason. Imuha niya ni excuse. Sulod naman ng import. Mabarato na ning grama, hindi na kami kabakal sa inyo mahal. Baklo naman nila na sa aton barato.
Ipagkaubos ang 64,000, pasakaon nila na, parang baratong yung bakal sa aton, bligyan, mahal. Mhm. Muna. Okay. So, Kung sa ako lang sir, paano ang Bombodan. ano ang inyong aduso karon? Hindi ginaton ini mapersabi nga may ipatuman abing nga daw proportionate nga presyo na isang nga kalamay para nga hindi man magasalangisag ang mga consumer kay ti daw amo ni ang ginarason nila pirmi ang mahal nga presyo sang kalamay ang mga consumer nagasyagit sa kamahal. That's why nga kinana mapanubuan and the only nakita abi nga pamaagi nga para mapanubo ini is through importation. Pero ang punto sina diri nga sa tagsa nga may ara pagsaka sang presyo, diri kita nagabase permi sa ginatawag nga the law of supply and demand nga nagsaka ang presyo tungod sang scarcity sang supply. Pero ti subong hindi na marason kaysa nagligad to amo ni ang ginrason mo scarcity of supply, which is why maganito mapamatud-an kung may ara man sang shortage sang supply. Ti subong napamatud-an na nga sufficient na gid, more than sufficient enough to supply the whole country. Pero hindi ka po panubo ang presyo sang kalamay sa market. Ano ang posible pa naton nga maduso diri para nga amotong siling mo blagina nga dapat may untugid ang DTI, ang gobyerno nga pagsiling amo ng suggested retail price amo gina ang ipatuman. Kung nakukuro Bombodan ng presidente, firing squad ko na sila tanan para tapos na. Ipang firing squad lagi. Pero sa inyo yung mga grupo, sa inyong nga asosasyon sa mga federation, kay hindi malamang isa ang federation sang sugarcane producer diri sa Pilipinas. Ang UNIFED isa ini sa madamo nga mga federation siguro, mga organization. Way kamo sa mga meeting nga ginpatigayon agud nga magtingob abi ang persa? Kami sa UNIFED, kami ang pinakadako nga federasyon sa Bilog Pilipinas. Aha. Yang masubo sini kayang 3 ka federasyon, kadomdom kasi ratong nagaduso magpasulod 300,000 metric tons. Magagaling na ta. Kadomdom kasto kinapayungan nila to si Serapika. Correct, oo. Hindi ta sina magkilita na iguro, hindi kami kapungko sa isa lang ka lugar. Tungod kay daw hindi nag-isa ang mga federation. Kaya lain ng ilaya panindugan. Ang ilaya ginadepensahan mga trader. Kami sa UNIFED nadepensahan mo niya mga farmer, mga planter. Okay. Pero wala pa sang pagkakataon, wala pa sang chance nga naka-meet ikaw personally with the President para maistorya ang ining matuntun nga sitwasyon sa sugar industry, ang kung ano kada para mapakita siya kung ano kadamo ang supply na naton subong, sir? Nagpadala na ko siya sa mga sulat kag mga datos para na kompleto na siya. So tagahan ni siya sa semana makuha na ni mapian-pian na ni ang mga ginakaptan nga mga datos malay na ni sugilanon. Kaysa subong, sir, daw wala man sang dako nga damage kung sabahin sang mga natural abi nga mga calamity kangay sa mga bagyo daw ay man nakahatagin sa dako nga damage sa malapad nga katubuhan sa Pilipinas, sir? At yan mo lang itong paing, itong nakatilaw tas ng paing. Pagkakapangabay lang itong away na siya may masunod. Kay ang but ko sing ganun nga hindi kaangay sa nagligad nga mga inabalang ang mga tubo nga ginhalitan sang bagyo sa paglain sa panahon inang wala pag idya ma-harvest subong daw na halos tanan siguro nga mga katubuan harvest naman. Wala pa. Tunga pa lang ta Bombodan. Tunga pa lang. Tunga kay sa April pa taguro matapos. Okay. Oo. So may ara pa man sa mga tubo pigid gali nga nagkalabilin nga kun sa tiyon nga maubos kini ni harvest ang mga around 50% nga nagkalabilin nga larvison, posible magadugang paginisang supply sang stock sang aton nga kalamay. Oo, gida. Sigurado na yan. Ang aton inog-produce sobra 1 billion 1 million tons. 500,000 pa lang aton na harvest. So may 1 million pa. Okay, pero sa subong, sir, wala ka mo sang data kung ano ka damo ang na-consume nga kalamay. 180. May pag-miner, may pag-reduce ang
consumption subong? Wala. 180,000 tons a month. Kada bulan mo ng konsumo ta. Oh, so amo lang gyapon wala sang pagbago apisar pa nga nagtagalumapaw ang presyo sang kalamay. Wala. Amo lang gyapon. Why na naog? Ang Okay. tao ka baka gyapon amo na ang problema. Kaya ini mga tunton nga nagabaligya, nagapahalaman na sila ya kay nga sige bakal man sang tao. Pero kung noon tato nila na bakal, mawiit na sila. Doon ka kontra mo gid sila sa traders, no? Hindi mo gid abusado naman. Kaya daw hindi Abusado naman gid naman. makatarungan ang ila sini nga presyoanay kay sila ya katawahay lang ya sa pangabuhi nila ya. Maginansya na sila hindi. dako samtang matutuod ya nga pangabudlay sa kadutaan nagtanom sang tubo. Gamay lang ganansya. Correct. Sila ya girkon, kita ya hot condition. Okay. Sige sir, kabay pa nga mahatagan ini sang nagakigong atensyon sa aton nga presidente ang ining sitwasyon sang sugar industry sa pungsod Pilipinas kag mapanubo man ang presyo sang kalamay galing kido hindi na ni makahingagaw sa sining bulan sang Disyembre nga dapat nagnubo-nubo ini para mangin matamis man tani ang aton nga ginhanda sa Noche Buena kag Medianoche pero doon hindi makahingagaw sir. Hindi gid siguro. Merry Christmas na lang sa tanan, Bombodan, kag sa pamilya mo, Merry Christmas. Okay, sige sir, salamat gid simong oras kag mayong udto sa liwat. Mayong ogto. Dapat yan mga kabinan si Mr. Manuel Lamata, ang presidente sa UNIFED. Pwede ka dako sang supply, no? Kag oversupply kita sa kalamay dito sa Pilipinas. Yet, ang presyo sini taga lumapaw, banwa. I just don't know kung ano ang ginahimo karon sa gobyerno ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Nga sa diin siya man mismo ang Agriculture Secretary nga hindi gyapon mapanubo ang presyo sini kay konsumahon base sa payag mismo sang presidente sang UNIFED dako gid ginaganansya sa mga sugar traders. Hindi na makatarungan kay hindi na proportionate sa ganansya gani sang sugar producer. Ang millgate price mga kabyanan sang kalamay 55 pesos per kilo. Ti amo na ang kitaon sang sugar planters 55 pesos per kilo pero sa 55 pesos hindi na nila ganansya. Kay dra pa nakuhaon ang mga expenses sa pagpapreparar mo sa duta nga gintamnan sang tubo, ginbayad mo sa labor, bakal mo sang abuno kag ano pa nga mga kinanglanon sa pagpadako sang tubo. Dra pa na ibuhin ang ginbayad mo sa mga karga tapas. Tanan-tanan damo ginbuhin da. Igo na yang maganansya, igo na yang ibuhin ang expenses, ang production cost mga kabyanan sa pag-producer sang kalamay, ang mga maganansya na lang niya sang planters. Susmay lang ganiguro kung may 20 pesos kada kilo mo. Amo na lang kada kong ilagay ganansyahon. Samtang ang mga traders, ang ilaganansya sobra na yung 50 pesos. More than 50 pesos per kilo. Hindi man ka muna mahalawhaw, banwa, sa Department of Agriculture, Mr. President, ang aton nga gobyerno sa Pilipinas. Anong himuon naton? Kay why naman sang rason nga padayo naton nga padayon kita nga magapasugot sa sining presyohan ay banwa sining presyo nga gina-offer sa aton sang sining mga rice traders. Kay tungod nga why man sang kakulang sang supply, wala sang scarcity sang supply sang kalamay. Kay nagamahal ang presyo sang mga balaklon kung nagakulang ang supply. Ti karon damo ang supply nga ang amo nagyapon ang presyo. Kay nga wala gyapon sa may ginahimo ang gobyerno. Bisan pa nga naibaluan sa aton gobyerno banwa nga ang ginaganansya sang rice sang sugar traders tagalumapaw. Ti igo lang kita maghatag sang suggested retail price
Wala man kita sang unto nga ipatuman ang suggested retail price. Kaya ang presyo sang mga rice trader amo mangyapon ang masunod. Ha? Daw kangailang nga ikaw isa ka tigre, mabangis ka tigre, pero wala ka sang bangkil. Amo na ang sistema karon sa aton nga gobyerno. Amo na ang sistema amo na ang sitwasyon sa aton nga Department of Trade and Industry. Kaangay sang isa ka tigre nga kuno lang daw mo masyado kabangis. Pero bisan ano pa kabangis kay wala sang bangkil. Makagat man siya, wala sa may magdulot. Hindi ka masakitan. Hindi siya kakagat kaya nga wala sa bangkil mo. Di sige lang suggested retail price ang DTI. Kagang DTI man, da utro man nga tando-tando, kag da utro man nga hindi kita kay balo kung ano ni sila nagalantaw gid sa matudtod nga sitwasyon o kung ano ni nagapanilag man ni sila o kung wala. Imagine nyo na banwa sa nagligad ng ganito, nagpagwasang statement ng DTI nga kinalan sa aton nga pamilya sa mga Filipino magsilibrar sa Noche Buena para makaminos. Hindi naman kinalan ang maggastos ang dako. Ang 500 pesos okay na siya, sarang na iya nga pang Noche Buena. Ay, nagano-ano ng DTI man. Ha? Dalabis ang 500 pesos sa Bumbo Stephen kag magkadto ka sa supermarket kung pila ka nahot lang mabakal mo sa imong 500 pesos. Ate kung gusto ginaton niya nga makamino sa Noche Buena kaya iti amo man ang DTI nga 500 pesos lang okay na. Di bakal ka to loaf bread sa mga aralan sa mga kilid-kilid nga mga bakery bla nga nagay mo loaf bread na mangkot ko to kagabi. Ang isa ka loaf bread taga 45 pesos ang isa. Bakla nyo lang din mantikilya. O kag magtimpla sang kalamansi juice. O kag magluto sang bihon nga ang subak tinapa. O kag hindi lang magbumbay kay perti kamal sang bumbay. Ara na. May amo na siguro lutuon tagag ipakaon sa taga DTI ay. Taga DTI ari ang inyong pang Noche Buena. Maluto kita sang kalu-kalu bihon. Ang panakot tinapa. Igisawon ta lang sa ahos. Way na sang bumbay. Kag mabakal ta sang loaf bread nga himo sa mga bakery nga ala sa palibot. Sa mga kilid-kilid sa dalan. Tag 45 lang isa ka loaf bread. Kag mabakal na to kalamansi sa Libertad. Timplahon ta. Jutayon ta lang ang kalamay. Imbis nga nagagamit ka sang pila ka kutsara na butang tabi, magamit ka sang pulo ka kutsara sa isa ka pitsil. Himuon ta lang 5 ka kutsara nga kalamay. Kag ihanda sa pagkainan. Kaya itipirti na kamahal sang presyo mo. Ang kalamay nga dapat subong bulan sang Disyembre, naganubo na tani yung presyo kag ma-enjoy na kita tani sang pagtimpla sa mga kunado ang aton nga timplahon nga nagagamit sa kalamay para magtulutamis man. Di mo lang mangyapon bisan magtimpla ka sang juice baga kabiyanan sa kalamansi. Mag-create kaya sa pag-inom mo sa kalamansi kaya aslom mas asubra pa sa iyang katamison. Kaya imbis nga ang proportion niya sa isa ka baso, isa ka kutsara nga kalamay, imo mo lang isa ka kutsarita. Kay tuman gyapon kamahal sang kalamay. Kung nasuno pa sa kay Mr. Lamata, mga around 500 metric tons sang kalamay, subong ang nagasulubra lang. Gasulubra. Nagahulat nga ma-distribute. Ayo, ang gobyerno ni. Daw kuan kita, daw ning siling balang lain ang aton nga expectation kag lain ang realidad. Imbes nga naga-expectar kita nga maganubo ang mga balaklon santo sa kun ano man gin promisa sa aton sa nagligad. Imbes nga magnubo nagataas magid gani. Di na pala subong ang tag 20 pesos nga kilos ang kalamay. Kalamay sang bugas kay Waygid. Ayo, 4 minutos manwa na kaligad sa tag ng alauna, dili sa ato na pagpangalagad sa platuntunan na bumbuhan ay saud to.
This time mga kabayanan, ano nang sapyag si Bumbo Carla? Sapyag kalinya kung ano ito ang report. Bumbo Carla May Defensor, please come in. Bumbo Carla, daligin lang ka nag-utod-utod ka, hindi mabati, may baluan sang aton nga mga listeners. Kung ano itong pinakauna, nga ginambal mo kay gautod-utod. Okay, liwat abi, kung ano itong report. Bumbo Carla, please come in. Bumbo Carla. Okay, nautod, no? 5 minutos ang nakaligad sa taktang launa. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Balikan naton ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ay, ang mugali nga daw nagautod-utod naman kay man imbis nga naga-asinso ang aton nga service provider kay samtang nagaligad ang panahon. Imbis nga naga-asinso, naga-agilil. Jutay lang ang paglain sa chimpo. Nagalain man din ng signal. Ang signal doon naga-ari-ari. Kung sa mga tanom pa do ay kagibunyag. No? Do ay kagibunyag kag nag-arikutoy ang yang mga dahon. Sige, abi, balikan natin sa piyang linya. Bumbo Carla, please come in. Okay, sige. 6 minutos manuwa ang nabilin kabagadahan kita sa ukon nakaligid sa tag ng alauna. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos. Pabalik mga kabayan sa ato na pagpangalagad diri sa Platuntunan, Bumbuhanay sa Udto. 10 minutos ay nakaligid sa tag ng alauna. Balikan natin si Bumbo Carla May Defensor. Ini nga may kantanan ni Banwa sang digitalization, no, sang Securities and Exchange Commission. Pwede na kamo yung makaparehistro sang kung ano man iparehistro nyo sa SEC. Pag-iya sa online, kay ti digitalize na. Sa subong nga panahon na Abi Banwa, nga ang sato nga technology subong daw ginpapos na lang ang tanan. Pwede ka na lang nga nagapungko. Daw ang tanan daw remote control ang tanan, no? Paagi na sa internet, paagi sa digitalization nga natawag, makatransaksyon na kita. Bisan sa banking gali subong, pag sila nga i-forward na sa akong account, tapos may kilalanon mo ko-forward na sa account, ipaagi lang niya sa cellphone mo. Mobile banking ang tawag, no? Di halos tanan na amo na daw hindi na kita makapalagyo sa siniyang sistema, kag isa pa nagapadasig ini isang processing, no? So hibalo sang Securities and Exchange Commission nga ari naman sila sa ginatawag nga digitalization. Yaring report Bumbo Carla May Defensor, please come in. Yes, Bombadan, Security and Exchange Communication nira na sa digitalization Securities and Exchange Commission. Yes, sa digitalization. So pwede na ini makaparehistro online na bisan na weekend Bombadan, pwede sa gihapon makaparehistro, no? Kag hindi na kinahanglan nga magpadulong sa area sang Iloilo kay dito ginaiya Bombadan ang pinaka main office and then andiri sa syudad sa Bacolod, extension lang na diri Bombadan, no? Pero sa gihapon pwede man makapadulong diri sa syudad sa Bacolod, pero mas mahapos Bombadan kung online, no? Kay if in case nga may ginahingagaw ikaw, no? For example, hindi ka pa dali-dali gid padulong sa ila sining opisina, at least bala Bombadan online makaparehistro ka kag ma-detect man ini sa Security and Exchange Commission mga scammers bala Bombadan. So pwede gini nila ma-detect, pero ang ini nga mga nagaparehistro online Bombadan, ginasigurado man ini ang safety sa mga data, especially sa mga naga-business bala Bombadan, mga sensitive gini ila siniya nga mga data siya Bombadan, no? So i-secure man sa ASEC nga mga pagagamit o kung mga data nga igabutang dira o kung iparehistro dira safe man Bombadan. Pero may risk man, pero amo ginasigurado nila nga safety mga data nga encode Bombadan sa SEC SEC nga online Bombadan kag easy na gid ini, easy access na ini sa tanan, kag gusto man ini nilang popularize ang ila sining app Bombadan, no? Ko kaysa may mga investment scams. So regarding naman niya sa scams Bombadan, investment scams, so may mga reported ini pero galing Bombadan, reported lang gid yan, no? Ang ibang diri wala pa ya sang may napasakaan gid sang kaso. Siguro nagligad Bombadan amo tong RGS mo to ang napasakaan, may nagid sang dokumento nga mapasakaan sang kaso ini nga iban nga mga tungod lang kung sa investment scam Bombadan, no? Galing kayong ibandari kung gagmay lang man wala na nila balag na pasakaan sa kaso, so mas maayo nga mapasakaan sa kaso para matapna bala Bombadan ang pagpang-scam, no? So mas maayo man niya ang mayara sa digitalization ang SEC Bombadan. So Bombadan, pamatian bala naton ang pahayag gikan kay Attorney Annabel Raspal, Director 2 Securities and Exchange Commission, Bacolod City.
Kami sa publiko nga ang inyong commission, the SEC, is already in the direction of full steam program for digitalization. To mean that the services of SEC can just be accessed easily online, especially on the new registration. Of course, we want to also popularize our apps to know about investment scams, okay, and also to popularize also the importance of visiting our website, especially on advisory for questionable corporations or entities or personalities who are involved in soliciting unlicensed investments from the public. And importantly is that we would like to let the public know that their SEC Bacolod Extension Office is open to help those who are difficulty in accessing the online services and don't know kay because hindi gislayak balo no tiniara kami free tutorial no labi na sa mga korporasyon o asosasyon nga hindi gidya kabalo no kag another thing is this kag mapabalo kami because we are into digitalization ang tanan nga mga serbisyo including payment over the counter will already stop next year, January 30, 2023. February 1, ma'am, 2023, everything shall be paid online. Okay. And then, another thing is that they can report complaints, maski anonymous lang, by calls, emails, and then, of course, for those who want to be catered to or direct na serbisyo can walk in sa amon. Ang amon nga tawag sini opisina, kun katultol sila sang BIR Bacolod sa dasun lang kami nga building. Barangay Takuling na siya, ma'am. Ma'am, ay ni ginapahapos na lang gino aton sa mga kauturan sa pagprocess sa ila sini sa mga businesses nila. Yes, you are right. So we are encouraging. Amo na nga isa sa mga role o papel sang SEC is capital market. Okay, so ga-invite kita. So paano manginhapos ang isa ka registration kung pabalik-balikon mo pa ang tawo kag damo nga kopya ang imo nga i-produce na. So with just one click lang they can do that online even on Sundays, Saturdays. So attorney gina-secured man ini nga ang mga personal nila nga data nila hindi man makuha. Oo, kanami na nga pamangkot. Ang aton nga system sa registration ginahoo, yes, kami ara na kami ang amon nga department in charge sina kag isa pa faithful kami nga mag-observe sa Data Privacy Act kay another thing gani hindi lang balatanan nga tao makakadto da kang mga pamangkot ginapa-fill out ginanamon sila sa freedom of information gina-evaluate namon ang rason nga aga pangayo sila sa certain data, ma'am. So gina-secure gid nga safe ang tanan nila nga mga data especially sa mga businesses, mga dalagpo, mga businessman. Yes, ma'am. Makahambal kami nga ang inyo nga commission gatinguha nga mag-safeguard sa mga data. But of course, there's always that risk. Yes. But we should always be at least how many feet ahead of them. Okay. So mga sa existing scammers ni subong, ma'am, especially sa mga text messages, pila na inis na kabilog subong ang nareklamo? Okay. Kung reklamo lang, ma'am, siguro sugod nga nag-open kami hasta subong nga adlaw siguro. Magambal kami siguro nga lapit naman sa shed or mga siguro. Pero those are reports, Kag ang may iban gidya, ma'am, nga na dayon nga nag-file kaso, may ara naman nga gaka-discourage man nga wala sila nagsige na. Kaya di na sila. Usually, ang ilang ginahambal is that gamay man lang to Number 2 is that nang kabudlay mag-file sang kaso. Umuna bala o number 3, nalagyo naman to sila. Paano pa na sila madakop? Pero ang mahambal namon, ma'am, hindi gid sila ma-discourage ka magreklamo. Kasi as long as may complaint, do you think atong gin-complaint nila maklear sa NBI, maklear sa iban nga mga government agencies? Para sa akon niya, at least ang mga tao, kag ang nami gid ma'am, ang inyo balang stasyon man, dako man ang pagbuli, kinadumduman ko na, si Ma'am Bayoneta, sila ni Sir Daniel,
naga-ano sa akon sa una, naga-interview. So para sa akon ang continued bala nga pag-air kag pag-remind through the social media, labi na ang radyo, it can reach sa bukid, no? So dako ang bulig sina. Kag yes ma'am, maayo gina nga ang kisagani ang naga-report sa amon taga-media man ma'am may amo sini kag ma'am we encourage you kay ang Bacolod Extension Office pagita pagani kami investigator. Kay sang una wala kami plantilya sa investigator pero subong may ara na kami nga gina-open sina subong and the application is still open. So mangin actually kay hindi pa man ano no, but we work with the enforcement agencies, no? Pag sinabi mong investigator, they help in the crafting of the affidavit, helping in the gathering of evidence or proofs of sa mga pumuluyo kag nagapamati sa Bombo Radyo, no, ang akon lang permila nga reminder is this: kung ginapromisahan gani kamo sa isa ka tawo, mas kikilala nyo, bago nyo lang nakilalo, even paryente ninyo gani, nga mag-invest kamo, hindi anay pag-ibuyan ang kwarta. Mag-investiga, tawag sa amon opisina, kay libre man lang ang data, dira. Kagdason kung magmangkot gani kami nga nagapamangkot ka sa sinigang activity, sugit ka mo dayon, kay basi bala nag-investigate ka or ma-invest ka mo dito, at least mawarningan ka mo namon. Kag at another thing, ang nagapamati sa Bombo Radyo, ni balaan kung may ara nga account sa Facebook nila. Ki may ara man ka nga may nga Facebook account ang SEC Philippines. So baka visit sila dira kay may ara dira mga advisory. Kag dason makatawag man sila sa amon contact number, no? Kag ang amon nga website gid. Kay ara mga lista sang advisories of corporations nga medyo kaduda-duda. That's the reason why ara sila sa advisory. Sa ibang bada naman before nga daan ti panugyan makita diri sa aton sini nga mga kauturan kapila man sila naton ma-interview man bang bada na makuhaan man para hindi ma-scam aton sini nga mga kauturan bang badaan. Okay, sige, mayo gini-gani nga mayo man kisyado aktibo karon ang aton nga Securities and Exchange Commission. Kag willing gid katama iya nga magabulig sa aton tanan para hindi kita mabiktima sa mga scammer. Amo gid ni abang bada no, especially na online natin ma-monitor kag ma-monitor ini lang ini nga mga naga-invest sa investment scams abang badan. Okay, sige. Bamadan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of world number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. This time mga kabayan, kuan man naton report di Bumbo Gracelyn Lobaton, may interview sa presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation kay Mr. Richard Dilangri. Ini may kantanan sa calendar of events, no, sang DepEd sa 2023. No, may ara na abansi ha. Kung sabagay ti alang-alang nga maghatag ka sa imo yang nga or alang-alang nga hindi ka himo na nga daan in advance sa imo nga calendar of activity, calendar of event. So at least no may ara niya sang pagbasihan ang kita no sa aton nga para may baluan naton kung ano mga aktibidad, mga events now for this coming 2023. 23 minutos ang nagkaligat sa tagnang launa. Balikan nato na si Bumbo Carla May si Bumbo Gracelyn Lobaton. Karon dugay-dugay no. Samtang sa piya kabahin sa aton nga Christmas around the world, mangin kaupod aton karon ako na aton kamo pagadalon sa Uganda. Paano mag-celebrate sa Christmas? May Christmas mabalayan dito sa Uganda. Nakibalaw natin na karon no, sa aton nga Christmas around the world. Pero antes na, rin na sa piakalinya ang report ni Bumbo Gracelyn Lobaton. Bumbo Grace, please come in. Yes, Bombodan. Nangin masako gini aton nga mga students kag teachers, syempre yung mga ginikanan upod na dira kay tungod nga pagkatapos ang ining malawig nga bakasyon sa aton sining nga mga utod nga ara gid sa eskwelahan tinala sa wala pa bakasyon mag-welcome sa 2023 na masako Bombodan.
So ano na ang excuse me, ang school calendar no sang aton kini nga national na ni Pamudan, Department of Education, no, kabilugan na ni. So magasugod kita sa January 4 as the resumption of classes, no, kaga sumasunod dira ang adlaw sang Chinese New Year, no, special na working day, January 22. So natuon siya galing sa Domingo, Bobodan. So Pati laban-laban na pagkalunes siya deklarar na ni Presidente Marcos nga wala sang trabaho, bro. Tulang taon ta lang na no kay January 22 ang Chinese New Year. Kag ang mga teachers ti wala gid sa gihapon niya pahuway galing kay 5 days kompleto sa gihapon ang mga students ta Domingo ano man nila. Nantawon ta kung mangin ano sa holiday siya no sa sunod nga mga semana. So sa 26 and 27 January sa gihapon bali mag-exam na ni sila no sa ilang second quarter or second grading. Pagkalapot sa February, medyo masako-sako ni araw ng mga puso, ari din no. Pero ang nauna na yung pag-eskwela. Ang February 3, end of academic quarter 2 ni siya, no. 6 to 10 naman sa February, mid-year break. Kag sa February 18, parent-teacher conference, distribution of report cards. So sa 25 na naman, EDSA People Power Revolution. So, special non-working holiday. Congratulations, no? Wala naman klase. Tason, National Achievement Test nila for grade 12 na siya pamutan sa February na siya matabo. Sa March naman, wala sang Mayo activities pamutan. So, klase gini. No? Masako-sako ni ang mangin ang klase sa ato sa mga teacher sa ilang mga estudyante. So, most of the time sa classroom sa sila matangir. April, halin sa April 6, bali, diri na di ma-fall ang Semana Santa. No? Monday, Thursday, regular holiday. So, April 7, Good Friday. April 8 and 9, Black Saturday. Kag, na April 9, the Day of Valor. No? So 2021 naman niya ang ilang third quarter examination or natawag na third grading. Sa April 28 ang end sa academic quarter 3 and then may ara sa natawag na administration of ELNA nat sa grade 6 and 10 Bombodan, no? So ang ELNA na amo na siya ang early language literacy and numeracy assessment sa aton sila nga mga students. Pagkaabot sang bulan sang Mayo, ang uno syempre regular holiday ginaya kay Labor Day. And then ang May 2, the start of academic quarter 4 or the fourth grading na sa bilog ng halin sa basic education, no? Grade 1 to grade 12. And then every Friday tayo naman, mental health and psychosocial support service for DepEd personnel. Masako. Ang aton sa mga teachers at mga personnel kinanglan man tagaan sa pagtamod ining tawag na psychosocial support service, no? So, National Career Assessment Examination or NCAI para sa mga Manug College, bala, Ombodan, nagdara sa main siya hiwaton or pahiwaton nila. So sa June, syempre June 12, Independence Day, wala naman sang klase, Lunes nga adlaw. 23 DepEd founding anniversary. And then ang 22-23 fourth quarter examination, final examination for grade 6 and 12 sa tunga-tungaon na sila Bombodan kay ti mangin masako ni ang fourth grading bala kung nadumduman mo, no? Sang eskwela ka pa. Kung nadumduman mo Bombodan. Kamu gani? Ikaw na may nadumduman ka man? Oo, nadumduman po yan. Okay. Basta masako na siya ang fourth grading sa aton sa mga students and teachers, especially kung graduating ikaw. No? So June 29 to 30, fourth quarter examination sa final examination and final examination for grades 1 to 5 and 7 to 11, no? Tapos ma-assess naman sila for early language literacy and numeracy, National Achievement Test for grade 6, National Achievement Test for grade 10. Sa muna ang bulan sang June.
Samtang sa July 7, mamadan, mark the date, end of academic quarter 4. Dason, 10 to 14 sang July, end of school year rights. Dason, start naman na siya sa remedial classes. So, iban wala nga, wala ka pasar or na late lang. No? Accreditation equivalency ANE test, dira naman na paghiwaton. So, ang August, kumadun naman ta, amo na siya ang subong, end of remedial classes. Kag dira sa August man, bombodan, bali, ang aton sa nga DepEd, no, ang nagaano man sang ilak time para nga magbukas sang klase, no, may marang ang birada or ano nga panawag sang 1 week na kapanglimpyo. Brigada, no, brigada simana. So amo na siya ang calendar of events sa school year 2023. Ombodan. So, good luck. Kay balik na sa normal. Kagate ang napangailan sa itong sining principal man, kag president man, no, sa Bacolod Teachers Federation, si Sir Langre or Sir Richard Langre, nga ang mga students na kahit ilawig ang bakasyon, ay hatag ang time sa family, kag syempre, ang mga maestrata maghalo, hindi na magkaon sa mga kaon bala, no? Na mga pagkaon, kay damo subong teachers nga nagabala-chat bala ombodaan. So, ginapahalong, ginisila, kay base magka-problema, de, matagaan sa bilit ang mga plano man sa ilang mismo dra nga school works, no? Sa sining palabuton nga tuig modan. Yes. So, dapat si Sir Richard Langre. Merry Christmas sa tagpalamati sa Bombo Radio, no? Advance Happy New Year. Sa January 4, resumption of classes na. Oo. Tapos sa January 22, galing kay Sunday na siya, titaniway na siya klase. Chinese New Year, no? Special non-working day naman. Oo. And then sa January 26, 27, second quarter examination na sa aton ng mga estudyante. And then sa February 3 naman niya, end of academic second grading quarter 2. Okay. So meaning manghatag na na-decard February 6 to 10, may in-service training naman ang aton ng mga teachers nga parang makuha naman na sharpen naman ang ilang ginadman, mga abilidad, mga strategies nila. And then February 18, Saturday, pangatag na sang report card sa PTA conference na, Parent-Teacher Conference. So February 25, about Saturday naman. So, wala ganan siya ang aton ng mga nag-aulobra nga sa People Power Revolution Special Non-Working Day sa Saturday. Yes. Yung teacher tayo, tiwag yun na klase, no? Oo. And then, sa may-ari ni na-schedule naman, depende ni ang National Achievement Test for grade 12, no? So sa ato niya March, daw wala diri sang normal ni nga klasihay, daw wala diya sang na-schedule. April 6, Monday, Thursday na ni, no? So good na ni sang Holy Week naton. April 7, Good Friday. And then April 8, Black Saturday. And then April 9, regular holiday ni. So Sunday, the day of Baylor. And then April 2021, third quarter examination naman sa atong mga estudyante. And then April 28, end of academic quarter 3, no? Meaning matapos na ang aton nga third grading sa April 28. And then may nakuha na ni, may test ni nga isang NAT, National Achievement Test for grade grade 6 to 10, no? Tapos may ILNA pag din eh. And then sa May 1, Labor Day, May 2, start of academic. Fourth grading na ni, no? Mas start na sa May 2 ang fourth grading.
May 6, parent-teacher conference distribution of report cards. Yan isang third reading niya, ipangatag naman ng cards. And then, every Friday, may mental health, no? Kag tayo naman, no? Programs ng DepEd. And then, starting May, may psychosocial support service for DepEd personnel. Kasi para nga matagaan naman input sa aton ng mga DepEd personnel kay fourth reading na, meaning kung sa mga soldado ni kapoy na ni sa patag-awayan mo, no? Yes. Quote-unquote. Correct. And then, may ari man tani nga National Career Assessment Examination para niya sa grade 10, sa grade 12 para makabalo sila kung din sila kadulong sa uli mag-college, no? Then, June 12, Independence Day. So, Monday, tiganan siya ni sa mga buhay ni klase. And then, June 23, DepEd Founding Anniversary. And then, June 22, 23, fourth quarter examination, final examination for grade 6 and 12. And then, June 29, 30, fourth quarter examination, final examination for grades 1 to 5 and grade 7 to 11. And then, may examination for early language, literacy, and numeracy assessment, ELNA. May examination man sa June National Achievement Test for grade 6. And then National Achievement Test for grade 10. And then sa July, end of academic quarter 4, so meaning takop na ng klase, July 10 to 14, end of school year rights, drin na ng mga graduations, mga moving up, mga recognition. And then July 17, start of remedial classes. So daw lang alang makapasar dati, tagaan sila chance sa remedial sila. Okay. And then accreditation and equivalency test para ni sa mga ALS naton, tagaan sila chance nga makalumpat sa another grade kung nagakabagay sila. And then August 26, end of remedial classes, no? So, sim break na ni. Sa daso naman nga cycle sang school year, kay August magurog yapon ang aton nga next school year 2023-2024 Bobo Grace. Okay, sir. So, syempre, may mga unexpected ka dira, no? So, ang inyo lang galing nga nagas lang na plano na dito. Of course, with the Secretary of Education, sir. Ano ang mahambal mo nga mensahe sa mga students, dapat sa mga teachers kay nagbalik na gid sa normal ang klase? Okay, so ginakalipay ginaton nga sang last December naka-Christmas party aton mga kabataan kag nakita naton ang ilang mga kalipay sa tagsan nila ka mga guya. Nga aton mga teachers naka-engage man sang bira-bira naging nga klase. Bisan tapoy sila ti gin-entertain man nila ko galingon kay gina-remind man naton sila nga ang inyo nga kalipay, inyo happiness. Why nakadepende sa whatever material goods that you have, no? So, you can be happy in any situation. Bisan pa may kulang pa sa inyo pagpangabuhi. Do not put standard or criteria nga you will be happy if you have this or that, no? So, tidaw gin-internalize na sa aton mga teachers. Iba naga-bakasyon na gid sa subong. Naga-upod sila sa ila family. Ang aton mga ma-remind sila nga during this occasion hagan-hagan lang kitanay sa pagkaon sa mga mantikaon ng pagkaon kay kabudlay. Then ang health protocol i-observe lang yapon para nga pagbalik sa obra healthy yapon kay kadamo sa mga teachers nga naga sukom sa hindi lang maayo ng pamatyagong kay iban may mga terminal illnesses na. So likawan ginaton ina kay para nga ako mag-reflect kita sa true spirit of Christmas nga pagkarin isang Ginoo nga maluwas kita kag although may commercialization ini so likawan tang too much commercialization nga hindi lang mag-happy kung wala sang regalo, no? Oo. Ang maayo nga lawas kag maayo nga paminsaron dako na siya nga regalo kag maayo na nga hatag halin sa aton nga Ginoo Bombo Grace. Bombo Grace? Dati, manang kabuhi sa estudyante ta. Kasamtang eskwela, tutunggit, no? Kay katapos, obra naman.
ano naman sa pamilya, halos pala. Kag mayo tayo subong part. nga tuig kay naka-experience naman liwat ang mga kabataan sa Christmas party kag subong ang mga kuani, ang mga manunudlo. Correct. Part ginaya sang tawag nga enjoyment sang isa ka estudyante pambudan nga experience mo sa ila ang ilang mga celebration wala just like in Christmas kag iban pa no kay para man nga maka-contribute man ni mga celebration sa iya sa nga growth kag muna development pambudan. Aha, sige. Yes, pamadan mo ng report nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace Lubatag para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. 38 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Ano ang kapalaran sa aton nga mga job order casual sa sining Christmas kag pagbulag sa tuig? Medyo masubo-subo gid kay daw hindi gid makaabot siguro ang inyong mga sweldo. Pero ginapromisa atong by before mag-abot ang January 6 masweldohan na ang ining mga job order casuals nga may mga appointment. No? Kaya may araman na job order casuals nga nangin kasualidad nga nag-volunteer sila kay nagalaom nga sa ilang pag-volunteer i-hire sila. Pero daw wala gid matigayon. Kuha na ito labi report ni Bumbuan Sindul Sorilla sa Piak Linya. Kaya may interview mga kabilang sa kay Attorney Joseph Chiu. No, may kanta na sa siling paghatag ng sweldo sa mga GO diri iya sa siyudad sa Bacolod. Kag hindi gid makahingagaw kuno sa para sa Nutsi Buena kay Media Nutsi. Kaya mo rin aton tani, by next year tani, ang aton lang pangabay sa mga nagaproseso da sa government center, iulikdan nyo man ang mga GO, nagatrabaho man na, magkaluluoy man na sila. Kag nagasalig man na sila, sino lang abi nga wala nagasalig sang sweldo man para sa ilabinagid kung sa tion sang Christmas, ilabinagid sa bulan sa Disyembre, kasubo man na iyang, kung may ihatag man lang kita nga, ipadelayed ta pa man. Kung pwede ka natin i-abansi ta, hindi nga i-delayed naton. Kaya magkaluluoy man sila. Kung ibutan taman abi sa atong nga lugar ang ilan nga sitwasyon be. Manami ang makitayahan, hindi makitayahan magpangasubo. Yari ang report Bumbuan, please come in. Bombodan, ti ongoing man subong no ang pag-release ni balas ng mga payroll para sa job order casual para makakuha na sila sa ila sininga sweldo sa may Bacolod City Government Center. Kaya sa confirmation gani sa aton sa Bombo Radio ni Attorney Joseph Chiu, no, ang Secretary to the Mayor, sa pagsarado sang libro by January 6, dapat ang tanan nga mga, let's say for example lang mga swelduhan abis ang siyudad sa Bacolod para sa job order casuals, ihatag mo gidna. Kaya magkabal kita ka magsaradong libro para lang ni sa 2022. May bala naton nga separate naman yung budget for next year, no, January, which is malapit naman yagid kita, no, ang magbag-ong tuig. So after na sang January 6. So magani kay klaro man ni Attorney Chiu nga ti subong niya, although Friday may opisina, no, mga government employees, may opisina pagid, hindi pwede man na iya ang half day kay whole day subong opisina. And maramo man sa mga empleyado subong sa Bacolod City Government Center kag ti amo na gani sa declaration niya sa Malacañang Bombodan ang long weekend gid ni, no, para sa mga government employees kay nga ang December 26 kag ang January 2 wala yasang trabaho, no, sa declaration gani sang Malacañang special non-working holiday. So Bombodan, pamatiyan naton ang Secretary to the Mayor, si Attorney Joseph Chiu. Attorney, until today, no, may duty pagidyagyapon. Yes, Bumbuan. Mayada, magyapon. So, bali a whole day gid na, Attorney. Yes, Bumbuan. Si Mayor, ari man eh. Di ba, Attorney, ang gin-declare ni President sa 26, amo nang wala, kag January 2. Yes, Bumbuan. Sa December 26. Wala trabaho. So, meaning, Attorney, mabalik ang mga empleyado, do ka long weekend na, 27 na. Tapos, January 3. So anong attorney, like kung may mga absent today, ti absent na ginas. Oo, Bumbuan, ang mga absent today
Kaya why man declaration, no? Why man declaration si Mayor nga ma-half day or sa 23. Iban sila may leave, guro ma-leave sila. Ang wala leave si absent. Subong niya, attorney, damo ko man gyapon empleyado sa NGC. Yes, bumban. Ari kami di kami. Mayor, ari man di kami. Proseso para mapasunduan mga tao. So, ang mga job order casuals, attorney, may sweldo today? Sige, ang sweldo. So, wala naman problem, attorney. Why naman sang duro pang reklamo? Kaya di ba, may ara nagdigad nga kadamo sang reklamo sa tubla. May mga JO nga, like wala kung sila appointment. Ara man, na process na. So, kung may ara, pag attorney, mga concerns kay dapat, attorney, ang mga job order casuals, di ba sinilang gid dapat nga December sila masulwan, hindi na yung mapa next year, no? Up to January 6, I think, ang obligations na deadline, magsira ang libro deadline. Hingagawon, ginayaan until January 6. Yes, Bombodaan na batiyan nato, no? Si Secretary to the Mayor, Attorney Joseph Chu. So again, subong may mga trabaho pa ang mga empleyado Bombodan, no? December 23, pero syempre buwas, no? Saturday until Monday, long weekend para sa mga empleyado subong, no? Sa pag-celebrar man sang Paskwa. So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Sindol Sorilia. 45 minutos na nakaligan sa tagnang alauna. This time, diri kita banwa sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Kag sa aton Christmas Around the World, mga kabumbo, daloon ko kamo sa Republic of Uganda sa East Africa. Bulan sang Paskwa kuntago. Ako di baloon naton ang pagselebrar sang Paskwa sa among pungsod sa Republic of Uganda. Nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yung sang dalangguhanon. Ang Uganda nga may capital city nga Kampala, may populasyon nga nagadangat sa 45.8 million. Kag mayoriya diri ang mga Kristiyano nga ginapangunahan sa mga Katoliko. Ang nagapungko karon nga presidente sa Uganda amo si Yoweri Museveni. May babayi nga vice presidente nga si Jessica Alopo. Kag Prime Minister nga babayi man nga si Robina Nabanja. Ilang sa kwarta, kundi anuman nga may kasadya, ang daigon halin sang una. Ang sikukulo amo ang pagtawag sa mga pumuli diri sa nga Christmas nga ginahiwat man tag sa kapit sa 25 sang Disyembre. Kag sa Disyembre 24 may yara man sila sang panimbahon ang Watch Night Service. Kusa din mga pumuli diri nagatambong kag nagasimba. Pabatian mga kabumbo ang pagkinanta sa mga tumandok diri sang ila mga traditional Christmas carols, kalakip na ang pagtukar sa mga moderno nga mga ambahanon pampamaskwa. Kaya makitaan man sa mga kasimbahan o sa mga simbahan ang madamo nga mga Christmas lights. Kag tanan nga mga dekorasyon nga amo ang nagahatag sang duag sa palibot kag nagapabatyagid sang espiritu sang Paskwa. Abilidad sa musika. English kag Swahili, national languages sang Uganda. Kani sa masabi mabatian ang pagtinamyawanay sang Merry Christmas sa mga Ugandans diri. Kag subong man Hiriya Christmas sa Swahili.
Kami ito mga kapatid ng ating Christmas Around the World sa siling adlaw sang Biyernes, Disyembre 23. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Onsi minutos na nabilin kabagdaan kita stag na alas 2. Gina-kolabos kita banwa sa oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa untop danay naman kita sa Lunes na. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses